Hello! Susubong adlaw maluto kita sang isa sa pinaka-popular nga pagkaon sang mga Pilipino ang dinuguan. Po ini sa nga dinuguan Ilonggo style ini. Susubong masugod kita sa paghihad sang baboy. Ang paghihad sang baboy sini tungod amo ni sang Ilonggo style so medyo gulugagmay niya ang iya nga paghihad sini. So ginahimo ko, gina-cubes ko ang baboy. Ang the best nga usaron sina liempo kon buyon. So para sa ako, isa sa pinaka-importante man nga parte sang dinuguan amo ang ahos o kon ang garlic. Ang garlic mince mong garlic parang flavor sang garlic magwa gid balaw so amo na ay mince garlic mong garlic mas madamo ang garlic mas namit pa gid siya. So isa man nga ang onion of course kiti kinalanon tagi ng onion maski sa diin nga mostly nga mga pagkaon so amo ng onion diced onion isa pa gid nga importante man ang ginger kon luya. Ang luya ginahimo ko ginakuha kong kilid nga hindi makaon. Of course ang panit sang luya. Idunuton mo siya kag ituktukon mo siya. Do i-mince mo nga ginger bla kon luya. Kaya mo man isang gapahamot sa dinuguan mo. Ang isa pa gid pinaka-importante sa pagkaon sa mga Ilonggo usually ang lemongrass. Usually maski ano nga pagkaon sa Ilonggo may tanglad ginao kon lemongrass. So ari nang aton ingredients masugod na kita sa pagisa sang dinuguan ta. Ang una syempre magisa ka tibutangan mo sang oil para makagisa ka. Ang garlic, tanan mo nga garlic, iubos mo na para magpahamot sa aton nga dinuguan. I-brown mong garlic. Ang ginahimo ko ginabutangan ko asin dutay para may sabor-sabor bilang imo garlic nga gamix klasa sauté nimo. Luto-lutoon mong onions mo. Pagkaluto sa onions mo, pwede ka nakabutang sang luya o kon ginger. Isa man nga gapahamot gid sa dinuguan so amo nang gapanamit man sa dinuguan So igisahon mo, i-stir mo lang. Basta magluto-luto man ang ginger magkuha ang iya baho. Pwede ta kabutang sang baboy ta. Ibutang mo dang baboy deson. I-mix kla mo para magbulo brown man ang baboy siya. Butang ta ng lemongrass o kung tanglad. White pepper para magdula ang baho sang baboy. I-mix kla. Butang ta tubig. More or less siguro mga 2 cups of water. Time me 30 minutes para magumukumukid ang baboy blaw. After 30 minutes, ari na. Ang ginahimo ko sumong ginakuha ko sa babaw ang mantika na siya bla para do hindi magitamaan ka mantikaon sa imo dinuguan. Pwede na takabutang sang aton nga langgaw o kon vinegar. Mga 1 cup of vinegar siguro. I-mix mo siya. Tilawan mo. Ma-adjust ka na sa matamat ka na adjust ang imong flavoring da. Takpan mo siya. Mga 15 minutes siguro para maluto-luto ang langgaw. So, amo na halfway. Butangan ta asin, timplahon ta siya. Dira na pwede ka na adjust kung ano sabor nga ginapangita mo. Para magbalansi ang dinuguan, kinahanglan may kalamay siya. Mga 2 tablespoon siguro sang kalamay, okay na siya. Depende sa iyong panabor, pero do okay naman na. Takpan tanay. May 6 minutes pa ta. After 6 minutes, pwede na takabutang sang aton nga dugo. So, may hara ginay nga gabilog-bilog ang dugo, itudloan tam kamo karon kung paano ang masolbar ang inangakwan na
para magpino ang dugo, no? Kaya daw gabilog-bilog kinalan madula ng bilog-bilog sa dinuguan. O ang ginahimo ko dayang the best nga muon sinada. Ginablend ko ang gabilog na dugo para magpino siya. Oh, so gina-blend na. I-blend mong dugo. Yan. Okay na. Oh, after ng butang mong dugo, ang pinaka-finishing touches mo na siguro, butangan mo sa sang malaba nga katumbal. Daw hindi na siya makahanga katumbal, do ginabutang na sa dinuguan. So, gaay 5 minutes. Uy, nadakpan. Bitsin. Puti, anong ta? Amo nang gapanamit sa dinuguan eh. Oh, so ari na. Ready ng dinuguan ta. So, isaylo ta na sa serving bowl ah. Oh, kanamit sang tsura sang dinuguan. Makita mo nga daw kanamit, kid daw kanamit na kaon. Di, kaon ta. Please like and subscribe to our channel. Thank you.